Anhanta ni Danay bilang paghatag man pagkilala sa pagtaliwan sang aton na anay presidente. Standby sa ako nga pagpanumbalik sa aton nga mga ka-aksyon kay i-share ko man sa inyo ang aton topic sa subong nga hapon para sa aton nga FYI portion. Ato na Dr. P. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEC Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEC Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Monopolies for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1.
Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon, ang inyong kaupod ini si Inday. And this time, diri kita iya sa aton nga FYI portion. Ang aton nga topic sa subong iya nga hapon, paano palanggaon ang kaugalingon. Ikaw bala na pamangkot mo man imo nga kaugalingon, ginpalangga ko man ayhan ang akon kaugalingon. Ano ayhan ang ako nya ginhimo para nga masiling ko nga ginpalangga ko ang akon kaugalingon. Amo na nga ton subong iya nga topic, 'di ba? So, unahon ko anay, no? Ang mga dapat himuon para balang amo na ma-prove nimo nga indeed ginpalangga mo ang imo iya nga kaugalingon. Number 1, celebrate your small wins. May ara kita kun ka isang tungod sa kasako bala naton. No? Tungod sa kasako naton, bisan nga may ara kita sa mga kaayuhan or nag-improve abi, do feeling naton do wala lang kay man mas nagapangibabaw sa aton ang mga problema naton. Pero kag amo wala na nato na notice nga may ara kita igliihasang nalampuasan. Bisan mga ginagmay lang ina. Like for example, naghambal ka nga hindi ka magastos ang amuni nga kadakuon nga kwarta. Di na himo ina nimo. Syempre dako na sa nga reward man, 'di ba? Para sa imo kaugalingon, given gani nga natuman nimo nga ang siling nimo sa imo kaugalingon nga hindi ikaw magasto. O galing kay nagakatabunan ina siya tungod na-mention mo lang na siya or napamensar mo lang na siya, but then may other ka naman luwat yung tutukan. Number 1 ni mo gitutukan ang problema. Ang problema nga di naman kumangita sa ngakon nga balay ibayad sa amo ni human. So di ba nasa pawan ang supposed to be small win, no? Ma-consider bla nimo nga magagmay nga kadalagaan sa imo man journey para iya nga ma-achieve ang imo nga goals. Ang ikaduha, healthy mindset. Medyo challenge ini sa aton kay ti syempre kapin pa nagatrabaho ikaw bisan gani sa imo sa sulod sang pamilya or mga abyan dira nimo, may times gid nga nagagamo ang imo nga pensar na bata gani galingin ang ulo. Diba, Actional Ray? Lang may mga gagmay kun kay isang halay mo gid kapaligban nga hindi mo man na kinahanglan nga pagasulbaron, pero halay mo iya panumdom pabensar paano ko ni masolusyonan paano ni man mo na perming gasulod sa imo iya nga pamensaron. But then ang siling gali, no, for a healthy mindset, dapat ipang kakason mo ina ang mga negative ni mo yung mga paminsaron. Kay aware ka naman nga kanya-kanya nga tao may ara sang kaugalingon nga pamatasan. Kung ginalibak ka man dira nila, ay hindi pagpagsapa ka. Kung ginalibak ka nila, ti wala ka matbati, di ba? Tsakta? Kung kabati ka, tidra ka lang react Pero kung wala ka kabati, apa ba iida? Papamensara sa mga bagay nga gusto niya pamensaron towards sa imo. Basta ikaw iya. Kaya man makitaan bala sa tawo kung ang iya nga pamensaron, wala iya sang mga wala may nakaimpon nga mga negative, ay kanayunaya sa iyang itsura. No? Kag tapos do ka mag-an sa iyang adlaw. Mag-an, hindi literal nga mag-an ang adlaw ha. Kundi inablang may problema man siya tuod, pero do kahapos niya iya nga masulbar. Ang ikatatlo,
prioritizing yourself. Siyempre, ano ba lang ginatawag nga self-love? Dapat mo hatagan sang prioridad ang imo yang kaugalingon. Kay may ara kun ka isa sa aton. Ang pila ko gid ka nagaka-notice ha. No? Pila ko gid nagaka-notice kun nga nagakatunga ang aton iyang paghatag sang or pagpalangga naton sa aton kaugalingon amo nga mas ginauna naton ang syempre pagpalangga naton sa aton yung mga ginikanan or kung pamilyado na ikaw ti syempre imo bana or imo man asawa kag inyo mga kabataan. Pero ang pag-prioritize ang kaugalingon gali di malang na sila nga kinahanglan i-give up mo na sila tanan. Kundi magpamensar ka man sa mga bagay nga makapahalipay sa imo. No? Not all the time tutok ka lang bala sa obra, tutok ka lang sa mga problema. Kundi ipamensaron mo man nga maka-relax ang imo ya kaugalingon. Kung siling na gani bala nga kon kapoy na magpahuway. No? But never give up. Amo na syempre ang permi yan naton nga mabasahan or mabatian. Ang isa pagid ikaapat. Saying no is okay. Kung magpamalibad ikaw dira, wala ginayasang problema. Halimbawa, hagaron ikaw. O malagaw, tato bala kay may bag-uto ko nung may bag-uto nga nami nga lalagawan. Siyempre napamensar mo, ay may galastuhon ba ko galing mo? Nahon ko to, ano man. Kasi bala maghambal sila sa ako, nga killjoy ako. O, amo na be. Pero, kung ikaw tawo, no, nga bilang ginalantaw nimo ang mga positive, wala ka nagatutok sa muna pamensaron sa nga iban nga tawo, preparar ka na no? Preparar ka sang imo yang isabat. Kung gani kun ka isa, gina-rehearse ko pa na. Ay, di syempre, kung ano bala, kung nang tawag ni, maghagad ka drabe, tapos ang puna nila nga, ito sa KJ ka, hindi ka gadahin mag-upod. Nang ba wala ka pa kasabat, inunahan ka na. Hindi ba no choice ka, yes ka na lang. Pero, may ara gada asang pamaagi para magkahambal ka man nga pas ka lang danay. And lastly, i-eliminate ang mga toxic nga tawo. Kahit sa aton iyang nagakabuhi kita diri sa kalibutan, may ara ginaya sa mga tao sa nasiling ko na bala may kanya-kanya kita iyang mga batasan. Ako, si James, si Sir Nelmar, si Sir Elray, may kanya-kanya kita nga mga batasan. Kag may kanya-kanya man kita nga hindi manami nga batasan. Ugaling, nagaka-trigger lang na siya, nagagwa lang na siya, kung ang isa ka tawo or ang imo nga isa kakilala dira, unahan ka bala, no? Ina balang i-anhan ka, i-took advantage niya ang imo nga kabuot. So, amo na ang mga bagay-bagay nga kung na-notice nimo, ano ka toxic na, do ka budlay na, do balang ka pressure ka na, amat-amat na lang, no? Amat-amat na lang likaw. Hindi man siling hambalan mo sa direkta nga, ay hindi na ko simo, kay kasuplado simo. Hindi mo na siling, kundi amat-amat lang. Kung hindi mo gid makaya ang iya nga batasan, no? Nga inang duga pang control na siya sa imo, amat-amat lang, no? Amat-amat lang halin kay para inablang may realization man siya. No? Bisan tuod nga doon nagala, amat-amat ka nalayo sa iya, pero may realization siya nga, ay, ano ning nakitaan niya sa akon, nga doon nagalayo ni sa sakon. Hindi mo na siling nga ihambalo niya kaagad-agad nga, hindi na palayuan mo na kuhaw, galain buot mo sa akon. O, tinagdugang paghit. Kag, syempre, ang likawan naman iya,
likawan mo ang mga tawo, mahilig bala nagahisa sa achievement ang iban. Na-mention ko man nagligad ang term nga kahisa or jealousy bala. Kay damo ginajapon bisan diin ka lang ga-exist gining nga pamatasan. Ang ikaduha, likawan nga basulon mo ang imo kaugalingon. Kapin pa ko nakahibalo ka man nga insakto man lang ang imo ginhimo. Pero may times gid man nga nakahimo ka sang sala, magpangayo lang sang sorry. Magpangayo lang sang sorry, hindi na paghalay pagid nga padalman pasala ko gito kay ako gitong ngayo sorry. Diba? Kay man, the more mo na ginabaso lang imo kaugalingon, the more kapag nga magpamensar sa mga ginagubaan mo ng imo kaugalingon, and then, maapektuhan ang imo nga mga ulubrahon, like nagatrabaho ikaw, may tendency na maapektuhan ang imo nga trabaho. Ang ikatatlo, likawan ang mga tawo nga magkontrol sa imo. Sana pinaka-last sa dapat himuon ba eliminate toxic people. Diri naman likawan. Likawan ang mga tawo nga mahilig magpangkontrol. Masiling lang na sila nga wala taman kaya ginahilabtan, wala taman kaya ginakontrol. Hambal lang na pero sa action ginahimo mo. Manotice gidaya, hindi man na mag-react ang imo nga upod kung wala sang may nabatsyagan nga do ka sakit na, do hindi niya nakaya, do ka bugat na, hindi man na sa mag-react, hindi man na sa magpanugid sa mga close friend niya or close relatives niya kung wala siya sang may ginbatsyag nga kasakit, diba? And also, likawan, hari baliskad lang ni sang saying no is okay, bala? Likawan ang maghambal nga yes. Kung sa imo nga paminsaron, kag sa imo nga tagipusoon, wala kay plano nga himuon na. Kay may ara kita gani kung kay isa nga nagakapilitan, no? Nagakapilitan ikaw nga mag-yes, bisan hindi mo ina gusto, kay ang tawo nga naghagad si imo, na balang na under yaka or na tawag na control yan na kung ano ang imo ihambal. That's why nga hindi ka agad-agad hindi ka na makapalag kundi naghambal ka na lang yes na lang. And lastly, likawan nga mga tawo hindi magrespeto sa imo. May edad ka man o kung bata ka pa, importante nga ikaw mismo may respeto ikaw, no? Kaya para respetuhon man ikaw, no? 'Di ba? Kay kung ang tawo gani, bisan pila na ng edad niya, kung wala siya nagarespeto sa mga mas younger sa iya, may tendency nga hindi mo na siya respetuhon. Na balang ginabuyayaw mo dira or whatsoever ang tungod nga mas minanghod siya sang sa imo. Kalain, di ba? Kung ikaw iyang nga tao, dapat respetuhon mo man. Kaya tawo mo lang na siya. Galing kinauna ka lang sa kalibutan. Ano gid ang diferensya sa inyong edad, how? Diferensya nyo, guro, kung ginasiling na bala nga wala ka pa. Ano tawag ni? Gapadulong ka pa lang, papuli na kuya. Daw mo na for me, nagkakabatian ko. Pero ti respeto sa gihapon. Kaya importante na yung respeto, wala na yan matter kung pila ang imo nga edad. As long as, kung sino man dirang imong mga makilala, sino dirang imong makitaan, respeto lang. Di ba, Action Nams? Okay. Alas 2:16 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Amo yan to mga ka-action ng aton man nga FYI portion sa subong iya nga hapon. Standby kay sa akon nga panumbalik. Diri kita sa first part sang aton iya nga horoscope of the day. Ay, kung mandira mga
Ti alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanag Tinuig nga nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakulod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakulod sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kisa pagservisyo Patas kag balanse Patuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon aksyon radyo Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bakolon saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagservisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Aksyon Radio Kita ulog na ngay Sagsay anong ang kahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagservisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagservisyo Patas kag balanse, matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Mayong hapon sa kay Richelle Ramos. Ano ning iyang ano man? Sa kay Tanya Albito Urbanoso, nagapamati sila kuno sa may Bukana sa Banwa Esang Ilog. Sa kay Sir Martin Aliling, mayong hapon. Ma'am Elcherita Ferrer, good afternoon man. Sir Ray Baryoga, good afternoon. Naga-monitor from Barangay Pandanon, DSB.
Salamat gid Tanya Albito Urbanoso. God bless man sa imo. Maria Teresa Cardos Kanya, mayong hapon. Kag salamat sa pag-monitor. Si John Vicente, pakigreet ko ng pamilya niya sa Himamaylan City sa may Karabalan. Siya iya sa may Hamindan, Capiz. Salamat. Kay Ira Lachika Candelario. Ano ning inyo nga gina sabtanay nga duhaman. Hindi na di chatbox, okay? So kay Sir Melily Oligo, mayong hapon. Good afternoon, Miss Ann Pagrit, Pasamante family, sang kapahuan do sa Bago City, especially sa akong mother, kasi Yolanda, nagapamatigid permi. Kag happy birthday sa father ko in heaven today. Sige. Salamat gid, Ping Ping. Sa kay, pakitamyaw lang ko no happy birthday, 29th birthday sa kay Mesil Haro Oligo. Alin ina kay Sir Melily Oligo. Sir Alex Montasa, mayong hapon. Salamat gid. Paki-greet lang kay Ma'am Vanessa Mayo with Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez ng Barangay Tangob. Ma'am Jinky Dialagdon sa Phoenix, Arizona. Kag Pamilya Dialagdon sa DSB Pandanuan. Kay Christine, Miss Christine Minyas Villalobos, mayong hapon. Naga-monitor man sa may Barangay Pandanon. Kay Sir Eddie Laos, mayong hapon. Upod niya si Nanay Isabel niya sa may Cane Town, Victorias. Ma'am Ann Villaviray, mayong hapon and happy weekend. Sige. Salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Padala lang sa inyo man nga mga mensahe kay inaakon man nga pagabasahon. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati alamon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanan tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon niya nagkapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sagsag ang mga kahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagbalang Kagpabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyong kaupod, ini si Inday. Hambal ni Joseph Arquio. Hambal niya, shout. Ano man, masinggit ako kay Ray Gallego. Pati Mayong hapon man sa kay Ray Gallego nga nagapamatigid ko no sa program. Sige, salamat gid sa inyo yung pag-monitor sa bunga oras. Standby sa aton yung mga ka-aksyon. Kay this time, diri kita sa pagbasa sa aton iyang horoscope of the day. Sa adlaw sang Sabado, Hunyo 26 tuig 2021. Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, mahimo nga maghulam sang kwarta ang isa nimo kaabyan ukon himata. Hindi pagbalibaran kun may extra. Subong Cancer, ginausoy nimo ang maayo nga oportunidad. Apang tun-an antes umpisahan. Sa mga Cancer, lucky numbers 88, 16, 24, and 30. Gray is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22, dako ang imo pagsalig sa imo kaugalingon, kag positibo ang imo nga pamensar. Gani wala sang duda, nga malabot mo ang imo handom. Sa mga Leo, lucky numbers 10, 14, 35, and 36. Blue is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, dugangan ang pagtinguha kag magpangamuyo para malikaw sa bulilyaso. Sa mga Virgo, magpakatawhay sa tanan nga oras. Tuod man kay man ang imo dira nga mga ulog brahon. Kon ang imo iya nga paminsaron nagagamo, iti wala gina katapusan. Sa mga Virgo, lucky number 16, 20, 31, and 42. Sorry, nagsala ako sa pagbasa. Sa mga Virgo, gali lang lucky numbers 6, 14, 19, and 24. Green is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23, may mga magatanyag dira sa imo sang trabaho. Pero mas maayo nga tun-an kag lantawon anay. Antes man nga ikonsiderar. Sa mga Libra, lucky numbers 16, 20, 31, and 42. Maroon is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22, bisan ano nga pagpanghagad, kung mahimo pa lang balibaran. Sa mga
mga Scorpio, tun-an sang maayo ang kasulatan o kung mga kasugtanan, antes man permahan. May ara kon ka isa kitang nagakabutang kita bala sa alang-alang nga sitwasyon. Nagalibog ulo ta, tapos muna iplastar man dira sa imong mga kasulatan na kinahanglan nimo i-permahan. Pero wala mo pa nabasa sang maayo ang kaundan. Kasi sa ulihin, matingala ka na lang daw wala niya nagapaboro sa imo ang pilaman ka mga inyo ginistoryahan. So, dapat pinakamaayo, ihatagi da na isang allowance or hatagi da na isang oras bala para nga makapamensar ikaw kag matun-an mo sang maayo. Sa mga Scorpio, lucky number 5, 15, 24, and 30. Pink is your lucky color. Para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 to Desyembre 21, mag-relax or maglagaw. Bangod makabulig ini para nga magbalik ang enerhiya kag kapagsik. May mga times gid no sa mga sa isabi kasi mana magbatsyag kag sang kakapoy. So importante man ang pagpahuway para nga bisan pa paano magbalik bala ang imo yang enerhiya kag ti magka nami man ang function sang imo yang utok no, sa pagtrabaho or sa imo pagbalik trabaho. Sa mga Sagittarius, likaw lamang sa pagpulaw-pulaw anay. Kudlay dan kung halay pulaw. Kaya may tendency nga iano niya gid kaniya, makulang ka bidugo. Anemic gwa mo. Sa mga Sagittarius, lucky number 8, 10, 13, and 25. Orange is your lucky color. Alas 2:34 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yan to ang first part sa aton man nga horoscope of the day aton kapalaran for today. Si Kaen at si Abel. Kaen Abel ang iyang Facebook name. Ngayong hapon lang dira naga-monitor sila gali kuno sa may diniman. Watching ko sa mga kaupdanan ko sa mga drivers sa Guabi Toda diri sa Bredco Port from Ricky Hipulan ka Gilbert Hipulan nga nagalantaw permi kuno sa live sang Action Radio. Salamat gid sir kag mayong hapon dira sa inyo kag sa kay Ma'am Homa Lumena, good afternoon man. Standby sa aton nga mga ka-action para sa akon nga pagpanumbalik para sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Para kita para man sa iton ko. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakolog man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolog saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkolon kag negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Madayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pagpasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sa
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sa adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Para sa mga nabilin pa naton nga mga horoscope, sa iluhan naton ang mga Capricorn. Sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19, kahibalo ikaw nga husto ka. Pero mas ginpili nimo or mas maayo kung hindi na mag-intra sa desisyon sang iban. Kiputa na lang ang imo nga bibig para iya hindi na magdugang pa sang issue. Sa mga Capricorn, lucky number 14, 19, 21, and 39. Pusha is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Febrero 18. Yara ka sa kondisyon kag handa ka at ubangon ang bisan ano. Si Aquarius kuno happy subong. Bangod iya sa ginatawag nga love. Kag syempre, madamo man ang maka-notisya sini sa imo. Sa mga Aquarius, lucky number 1, 9, 12, and 28. Cream is your lucky color. Kag para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20. Ang matuod nga abyan, makilala mo subong.
Magpasalamat bangod matumod mo kung sino ang peke nga abyan. May ara gid na kon ka isa no. Walang feeling nimo ang mga nakapalibot sa imo, mga close friends nimo. Ay gali pag talikod nimo, close man sila mag-istorya. Negative sa imo. Sa mga Pisces, lucky numbers 8, 16, 19, and 30. Dollar green is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtub Abril 19. Hindi magdali. Hulata ang husto nga panahon sa gusto nimo nga matabo. Ang himuon mo lang Aries, mangintampad sa imo kaugalingon, kag syempre sa imo isig katawo. Sa mga Aries, lucky numbers 10, 12, 14, and 31. Light green is your lucky color. Kag para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtub Mayo 20. Ang balay o kung ang imong ginatrabahuan, mahatagan sang atensyon. Either problema sa balay o kung tilinluan sa balay. Sa mga Taurus, likawi ang halay magpangakig or magugtas. Nasig ka na blako nung magtigulang. Kung pwede pa lang, hindi halagid pagpadalman ang mga problema. Kaya ang problema ko always lang na siya. Sa mga Taurus, lucky numbers 5, 12, 25, and 31. Lavender is your lucky color. Para naman sa mga Gemini, Mayo 21 tubtub Hunyo 21. May maayo nga resulta ang imo dira ginaproseso sa karon kon aga nimo iya trabahoon. Mas madali man sa karon magsulod ang kwarta. Sa mga Gemini, lucky number 2, 14, 29, and 35. Ocean blue is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:50 na kita. Kag amuyad to ang aton man nga horoscope sa subong iya nga adlaw sang Sabado. By the way, mayong hapon sa kay Rufino Era Gabino. Naga-monitor dira siya sa may area sa Handumanan. Action James, naka-notice ka to sa gwa, nag-ulan? Nag-ulan? Wala. Or basi sa pamalatinaan. Pamatinaan ko lang din patak-patak di sa akon nga no. Pate Okay. Mayong hapon man sa kay Ma'am Virgie Olpinda. Ka naga-monitor dira sa may Celine Homes. Always gid ini siya nga nakatutok sa This Is My Life. Salamat gid Ma'am Virgie Olpinda. Standby sa aton nga mga ka-aksyon. Kay diri kita anay sa aton man nga Orasyo Imperata.
Ignacio Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo sa among kinahanglanon sa pagpangayo sang imo panabang batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. By the way, mayong hapon, gali o sa kay gaano niyo mag-pronounce ni man? Gay, ano ni? Gay N-I-E. Ay, ambot ka budlay i-pronounce. Mayong hapon lang nila. Yung kayuhan na lang ni Bito. Oh, kilala, taka pero nalipat ko sige mo nga tuntuon nga name. Okay, upod ko man sa skap sa UNOR. So, kayo hain mo nga ngalan kay hindi ko ka ampot mag-pronounce. Mayong hapon lang diraan, no? Ginagreet niya ko no si nanay niya Nening nagapamati gid, no? Nag-greet man ang Tinoy Motor Parts. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor sa subong iya nga hapon. God bless and keep safe. Si to Arvin, gali to Arvin or to Alvin? Nalipat ko. Himo-himo ko pangalan ba? Sige, thank you so much gid sa aton yung mga ka-action. Si Ma'am Ann Villaviray kag si Sir Eddie Laus. Thank you so much sa liwat. Dili kita anay sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Matthew chapter 6 verse 25. Therefore, I tell you, do not worry about your life, what you will eat or drink, or about your body, what you will wear. Is not life more important than food, and the body more important than clothes? I can't say goodbye to you, no matter how. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pagupod sa akon sa Sabado nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan man sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Inday. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!